kapuso aton hibaloon ang pinakaulihing nga lakat sang panahon upod kay pag-asa Iloilo weather forecaster Charlie Depra. Mayang hapon sa tanan, ari pinakauli nga lakat sang panahon karon nga adlaw, Martes, Enero 26 sa 2021. Sa karon base sa aton na satellite image, sa gihapon tail end sang frontal system nagapekto sa eastern section sang northern kag central Luzon. Samtang northeast monson naman sa nabilin nga bahin sa northern kag central Luzon. Diri naman sa aton sa western Visayas, karon nga adlaw, expect naton na generally fair weather kita, magluwas lang sa mga isolated sa gihapon nga mga pagulan sa hapon ug gabi dala sang localized thunderstorms. Ag sa karon wala man kita manasiplatan nga any weather disturbance o kun LPA man nga sa sagwa akon sa sulod sang Philippine Area of Responsibility. Ang antad sa aton temperatura sa bilog naman nga western Visayas nasa 24 tubtob 31 degrees sentigrado. Ang adlaw naman magabutlak alas 6:13 buwas sa aga ag magatunod alas 5:52 sa hapon. Kag gamon ni pinakauli nga lakas ang panahon gikan diri sa Iloilo Pag-asa, Charlie Depra.